17 ka mga persona lakip na ang isa ka Punong Barangay nga naaresto sa iligal nga sugal sa Barotac Viejo, Iloilo. Napasakaan na sang kaso. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Kaso nga paglapas sa PD 1602 o kun illegal gambling ang ginapangatubang karon sang 17 ka mga kalalakinhan sa Barangay Bugnay, Barotac Viejo. Ginkilala ang mga naaresto nga sanay John Batu, J.R. Dicena, Ryan Omel Balintogo, Raymond Acanto, Rene Mayoho, John Colas, Alan Sabitero, Renante Tambal, Anthony Tambal, Romel Amparo, Anthony Cleofas, Ernesto Hamero, Jorix Gumban Jr., Christian Losada, Hil Banaylo, Oliver Ito. Arestado man ang mismo Punong Barangay nga si Reggie Mayoho nga tag-iyas ang balay sa diin nadakpan ang mga naaresto. Bale, billiard ma'am sa may balay mismo ni Barangay Captain Reggie Mayoho, sa gilid mismo sang balay niya, in which nga damo permitawo kag nagapostahan na isang dalagko ma'am. Masobra 19,000 pesos ang bet money nga nakumpiska sang kapulisan. Magluwas sa kaso kriminal, ginatunan man sang Barotac Viejo Police ang pagpasaka sang kaso administratibo batok sa barangay official. Kung nga bilyaran, dito ni naghalin sa tiyak nga balay, pagsaway sa iya. So, wala siya namati, sa ilo niya nagin sa iya nga balay, kag nagpunta pa siya sang checkpoint nga nagabantay ang iya nga mga tanod niya kung sino ang magsulod, nga hindi kilala, hindi pagpasudlon. Yara na sa kustodiya sang Barotac Viejo MPS ang mga naaresto samtang padayon nga ginapangita ang isa pa ka nakapalagyo nga utod man ni Punong Barangay Mayoho. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.